Mga karinderya nga nahamtang sa barangay Aduana Arsenal, natalana nga i-demolish. Si Sen Kilantang nakatutok exclusive. Nagalibog ang ulo sa mga tag-iyas ang karenderya sa kilid sang Bureau of Customs kung sa diin sila magasaylo. Ini matapos nga nakabaton sang notice of violation of illegal structure halin sa Task Force ASIS. Suno kay Manang Susan, tuig 1954 pa sang magsugod negosyo ang ila pamilya sa lugar. Kalaway kuno sa publiko nga sa Sambus Park may mga kalan-andri pos magaynaso nga barbecue bala. Di kontra gid na. Ang gusto yang malin gid kami ya. Luyag kung tani nila nga may mahalinan pananglitan nga i-demolish na ang ila eatery business. Tiway kami mo kay hindi mo duta. Bulan sang Pebrero sang ginpahibalo ang 5 ka karenderya nga magapatigayon sang rehabilitasyon ng Iloilo Customs House Building kag kinahanglan na nga magsaylo. Ari na diri ang mga noras. Ang dares na iya sang ulihi, kuha na mga 1970s na. Pero ang noras siya dugay-dugay na gid na. Una na nga ginhinyo ni Senator Franklin Drilon nga pabakantehan ang lugar, agud mangin matawhay kag matinlo ang palibot sang Sunburst Park. Nagpatawag si Senator Drilon sa amon ni Engineer de Vinagracia nga kung pwede i-vacate na kay may plano da si Senator Drilon yung butangan niya project. So natag kami notice in proseso namo. Ginhatagan sang tion nga magboluntaryo sa paghalin ng mga negosyante sa diin tubto Pebrero 15 lang ang ginhatag nga plaso. Nakapadala na sang sulat ang mga ini sa senador nga nagapangabay nga hindi sila pag-i-demolish sa baylo i-redevelop ang lugar. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.